kagiyara sa inyo. Kagiyaraman sa imo. Ang pagbasa sang santos ng Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo Ginoo. Sadto nga mga inadlaw, si Maria naghimos kag nagdali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Hudeya. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias kag iya ginabi-abi si Elizabeth. Sang pagkabati ni Elizabeth sang pag-abi-abi ni Maria, nagkibo ang bata sa iya tiyan. Napunan si Elizabeth sang Espiritu Santo kag sa mabaskog nga tingog naghambal, "Bulahan ikaw sa tanan nga mga babayi, bulahan ang bata nga imo ginadala, nga matabo ining dako nga butang sa akon, ngang iloy sang akon Ginoo magduaw sa akon. Kaysang pagkabati ko gid sang imo pagabi-abi, ang bata sa akon tiyan nagkibo sa kalipay. Bulahan ikaw nga nagatuo nga matuman sa imo ang ginsiling sang Ginoo." Si Maria nagsiling, "Ang akon tagipuso nagadayaw sa Ginoo. Nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manduluwas. Kay gintamod niya ako iyakubos nga alagad. Sugod karon ang tanan nga mga tawo magatawag sa akon nga bulahan tungod sang dalagko nga mga butang nga nahimo sa akon sang gamhanan nga Dios. Ang iya ngalan balaan. Nagakaluoy siya sa tanan nga nagakahadlok sa iya sa mga kaliwatan kag mga kaliwatan. Nagpakita siya sang iya gahum. Ginguba niya ang mga plano sa mga bugalon. Ginpukan niya ang gamhanan nga mga hari sa ila trono kag ginbayaw niya ang mga kubos. Ginbusog niya sing maayo nga mga butang ang mga ginagutom. Ginpalakat niya nga wala sing dala ang mga manggaranon. Gintuman niya ang iya saad sa aton katigulangan. Ginbuligan niya si Israel nga iya alagad kag wala siya magkalipat sa pagkaluoy sa kay Abraham kag sa tanan niya nga mga kaliwat sa way katubtuban." Si Maria nagtiner kanda Elizabeth sa sulod sang tatlo ka bulan kag ugaling magpauli. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka Ginoong Hesukristo. Karon nga adlaw, Assumption sang Mahal nga Virgen Maria kag ang selebrasyon naton sa parokya ginapangunahan sang CWL kag sang iban nga mga Marian organizations. Kagani sa kinaandan aton sila ginabindisyonan ang ilang misyon, ang ilang ministry sa aton parokya. Di sa pihak nga parokya piyesta subong sa Barrio Obrero. Gani sa aton diri, wala na kita naghiwat pa sa mga 9-day novena, kundi nga gina-respetar ng naton ng dito sa Barrio Obrero para nga mas ma-highlight nila dito ang Assumption sa Blessed Virgin Mary. So, kay ti Nuestra Senora de la Paz kita sa pihak dito, Perpetual Help, diri Assumption sa Lapus Fatima. Diri MH del Pilar, ining diri sa pihak Guadalupe ang Puerto Real. Ang sa likod nga parokya iyati hindi Marian ang patron, kay bag-o lang na iya gintukod, San Lorenzo Ruiz. Nami tani kun Marian man, no, para kita tanan sini Marian. Pero wala man problema kun amo nang ginpili nila iya nga patron si San Lorenzo Ruiz, malapit sa tagipusoon gid sa mga Filipinos. Patron siya sa mga katikistas. Kag sa madali na lang nga adlaw, selebrahon man ang kapestahan ni San Lorenzo Ruiz. Nabutang diri ang instruction sang simbahan and short description nanungod sa Assumption. Basahon ko. "This feast has been celebrated in the East since 6th century. When we say East, Eastern Church.
Kitaya Western, Latin kitaya, Roman Catholic Church. So naunahan kita sang Eastern Catholic Churches sa pagselebrar sang Assumption. Pero ining piyesta, wala nga gintukod lang ulihi, kundi gendeklarar. Lain ang declarative statements ang Santo Papa, lain ang constitutive statements ang Santo Papa. Siling sang iban nga mga relihiyon, nga ang Santo Papa nyo, nagahimo sang santos, sabat sang katoliko, wala ginahimo sang Santo Papa ang tao nga santos. Ang nagahimo sa isa katao nga santos, Espiritu Santo. Pero bangod sang iya holiness, kag sa mga investigasyon, sa iya milagro, nakita nga mangin ehemplo siya, kag intercessor, gani ang Santo Papa, naga-deklarar na nga daan sang unang realidad, sang holiness, sang santos. Wala siya nagahimo, wala siya naga-institute nga mangin santo ang tao, kundi gina-declare na niya. Kung kaisa late ang iya deklarasyon, kay santos na to siya sang una. The same sa Blessed Virgin Mary, wala gin deklara, wala gin institute sang Santo Papa na assumption, tapos ang Virgin Mary nag-assume sa langit, kundi realidad na nga daan, kagtungon sang inspiration sang Espiritu Santo, kag sa pagtuon sa mga mangin alamon sa Biblia, na-discovery, na-sibit, so to say, na-discern sa Word of God, nga si Maria gindala sa langit lawas kag kalag, gindeklarar siya. That's why nabutang diri. It was introduced in Rome in 7th century on November 1st, 1950, Pope Pius XII defined or declared the dogma of the Assumption. He did not institute it, he declared it. He solemnly proclaimed that the Blessed Virgin Mary was taken up body and soul into the glory of heaven at the end of her earthly life. This feast confirms us in the virtue of hope, whereby we seek holiness of life in the midst of our ordinary duties. At the same time, it exhorts us to see heaven as our final home. Oh, din ka mo kakita nga may relic si Blessed Virgin Mary. Ang iban nga mga santos may mga relics, kay tinabili nila lawas din sa duta. O din ka makakita sang lulubngan sang Mahal nga Birhen Maria. Ang iban nga mga santos, St. John Marie Vianney dito sa Ars, kundi inda Santa Teresa de Avila, kundi indira Maximilian Kolbe, kay nabilin nang ilalawas diri sa duta. Although iban nga lawas incorruptible, pero nabilin diri una lang tong kalag. O sa Blessed Virgin Mary din kakakita sang relics siya. Basi may relics ka mo dira, tagain ninyo ako. So wala sa relics. Kaya nadala ay alawas sa langit. Lawas kagkalag. Paano nato iniintindihon? Kung nagahimo ka mo sang santos, fiber nga santos, fiberglass, nagahimo ina ang mga sculptor sang formas. Tapos bubuan lang na nila sang material, dugay-dugay, parareho ng itsura ni San Jose, kag kung sino nga mga santos nga gina-create nila, kay may hormahan. Now, ang hormahan sa kabuhi spiritual kag vertud, si Kristo. Hindi bala nagasiling kita, agud, pormahon kita suno sa imahin ni Kristo. Gani ang original nga hormahan sang imahin sang Dios. Gintagaan na kita si Kristo. Kagani, tungod siya anak sang Dios, kita adapted nga anak sang Dios. Kaginahorma kita, ginaform kita after Christ. According to the image and likeness of God, the perfect image is Jesus Christ, of course. Now, kung may hormahan ka na sang cake, tapos na lang. Kitibubuan mo na lang sa material para reho tanan ang iya formas. Now, ang una nga resulta sinang hormahan, si Maria hindi hormahan, pero una siya nga resulta sang ginhorma sang Dios. That's why si Maria amo ang fruit, amo ang una nga product, kagamang perfect nga product
pero ginhorma siya kay Kristo. Hindi siya ginhorma nga siya lang. Sabi nila ang Protestante, ang munang pagtanaw nila, ginahorma niyo si Maria sa pihak, paralel kay Christ. Hindi. Si Jesus ang original nga hormahan, ang mahal nga Birhen Maria, una nga produkto sinang ginhorma. Sunod, si St. Joseph, si St. John, Apostoles, sunod kita. Kung amo ina, kung anong ginhimo sang Dios kay Maria, amo man ang aton sundon. Kagamo man ang aton hope sa pila ka adlaw. In other words, kun wala gin padunot sang mahal nga sang Dios ang lawas ni Maria tungod nagbabdo siya, nagbusong siya sa aton Ginoong Hesukristo. Hindi gusto sang Dios madunot ang ginsudlan sang tagi sang lawas ni Kristo, ang mahal nga Birhen Maria. Kita man, kita ninyo, sugpo na, kita man gusto sang Dios nga mangin kaangay kay Maria nga ang aton lawas pagabanhawon kag i-assume sa ginharian sang langit. Imagine ninyo kung hindi makumpletong kalipay isang tao kung wala siya lawas. Sabi ninyo, malipay kita sing bugos kung kalag lang kita sa langit. Ang mga anghela siguro eh, kiti amo malang ng ilan nature, spiritual. Pero ang tao will not attain fullness of humanity without his body. Because the fullness of humanity is perfection of soul and resurrection of the body. That's why, ang doktrina naton, ang mga kalag dito sa langit, nagahulat sang fullness of redemption, partial pa lang sila, nga fullness of redemption, kay wala pa nila na angkon liwat ang ilalawas nga mahimayaon. Kagang maangkon ang lawas nga mahimayaon sa resurrection of the body and boom, final judgment. That's why ila personal judgment pa lang. Pero gahulat pa sila sa final judgment. Why? Kay ang portion sang ila being na bilin pa diri sa duta, which we call body. Now, ang mahal nga Birhen Maria, nakompleto na siya sa langit. Kompleto na siya. Si John Paul II, hindi pa kompleto. Si St. John Marie Vianney, hindi pa kompleto. Ang iban nga santos, hindi pa kompleto. Kaya ginalagaw pang ilang mga tulaan, nahimo nga relics, kaya ginagamit sang tao dire. Pero ang mahal nga Birhen Maria, complete na siya. Body and soul sa langit. Kaangay na si Kristo, ginassume ni Kristo ng atong lawas, kagkompleto na sila iya sa langit. Tub-tub nga hindi mo ma-regain ang imo lawas, hindi mangin full ang imo joy kagang imo humanity. Haiti Father, diri kita full man kita lawas kagkalag. Kita galing lawas kagkalag, pero infected pa ang aton lawas. Sa pila ka adlaw, i-redeem ini sang Dios, tinluan ini kag resurrection of the body, kag daw ano ang kalipay nga bugos ka lawas kagkalag. Ang mahal nga Birhen Maria is the representative of humanity. So ang iya kabuhi, hindi kabuhi individualistic, kundi ginadalayagin may ang permiyang nga representante sa sang humanity. Kung representante ka, ang presidente ga-represent sa Pilipinas. Ang parish priest, from time to time, nag-represent sa parokya. So hindi siya kapangabuhi nga individual, nga ako lang ni, ako lang ni. Pero sa mga official function siya, nag-represent sila sa community. Amoy ini ang kulang kung kaysa sa aton. Kaya nga aton life, individualistic. Wala kita ga-represent sa pagka-Kristiyano, sa aton pagka-pari, sang aton pagkakatoliko. Ang akon permisi ni, ang akon refleksyon subong, kinahanglan ng kabuhi naton representative man sang aton Ginoong Hesukristo. So hindi ako, kundi representante ako ni Kristo. Daw ano katahum sina, kung amo nang imo permigiya sa kabuhi.
Hindi ako nini kabuhi. I'm representing Christ. Kamo, representing in the name of Christ. Kami, from time to time, in the person of Christ. That's why ang pari represents Christ in His person sa konsagrasyon. Pero kita tanan, nag-represent kay Kristo in His name. Christian is our name sa kalibutan. Kung malipat ka sinang representative mission mo sa kalibutan, sabi mo daw, imo lang kabuhi. Pero kung aware ka perme, I represent Christ in the name of Christ, katoliko ako sa akong choices, sa akong priority, nagakambyo ang imo priorities, kaya nagakambyo ang imo handa. That's why ang mahal nga Birhen Maria, kita ninyo, silingya diri, bulahan ako, taugon ako nga bulahan, tungod sang dalag ko nga butang, kagang iya kanta, siya ang nagrepresent sa humanity. Ining magnificat, hindi ni iya. Ginbutang ini sa baba iya, kay siya ang magrepresent sa Dios. That's why ang assumption is the representation, representative sang naton nga magsaka sa langit. And therefore, ang aton kabuhi, kinanglan mangin aware, nga representative kita sa aton Ginoong Jesucristo sa kalibutan. I think ang problem naton, kadamo sa mga Katoliko, nga hindi na kakilala ng ila pagkatoliko, it is representative ni Kristo. Ang ila pagkakatoliko is simply, ako lang ni, ako lang ni, ako lang ni kabuhi. No, wala sang sense of mission, kag wala sang sense ng pagka-representative. Imagine na ninyong isa kapari, nga pari siya, pero ang iya mission kag pastoral, iya lang kaugalingon, kag hindi siya aware nga representative siya ni Christ sa iya function sa sacrament, kag sa iya mga decision. Kag kung representative ka ni Christ, konsultahan man si Christ para mabalaan mo kung ano ang iya gusto. Anyway, representative ka man lang ni Kristo. That's why ang representativeness, hindi man representation, representativeness, if there is a word, kinahanglan mangin conscious kag mag-surface sa aton spirituality. O mahal nga Birhen Maria, ginporma ikaw sa kay Kristo. Kagangi mo kabuhi, hindi lang ikaw nga individual, kundi representante ka namon subong adlaw sa langit. Naguna ikaw, lawas kag kalag, ikaw ang amon representante, kag magasunod kami sa imo, hopefully, sa pila ka adlaw. Kani sa ordo na butang, this feast confirms us in the virtue of hope, whereby we seek holiness of life in the midst of our ordinary duties. At the same time, it exhorts us to see heaven as our final home, as represented by the assumption of the Blessed Virgin Mary. Assumption is being a representative of Christ in this world. Amen. Tungga ng mahal nga Birhen Maria, bilang iloy namon. Amon man siya ginapadunggan, bilang amon manunudlo sang virtudes. Ginapadunggan namon siya bilang intercessor, mediatrix, nagapatigayon sang grasya para sa amon. Pero karon nga adlaw, ginapadunggan namon siya bilang amon representante sa imo tubangan, sunod kag sa idalom ni Kristo. Ikaw nagakabuhi ka, nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.